Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Aksyon Radio Philippine Standard Time, Time. ang oras ginadulong sa inyo sang
Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Hang a dream upon a star and wish it Christmas night. Peace on earth we dream for the world. Time to love and time to share. We can wish for Okay, love ngayong in the hapon sa world. itong sinimapalangga ng mga tagpalamati. Siyempre, welcome naman sa itong pagpangalagad karon ngayong adlaw. Sa palatuntunan, this is my life. Tita Wilma, Miyerkules subong nga adlaw. But sino na? Setiembre 16, 2020. Kamusta? Maulanon nga kahaponanon, mabulubog na wang itong sinipalibot. Pero padayon kita sa itong siniaway. Di ba? Paadayon kita sa itong away sa COVID-19. Sa gihapon, Tita Wilma. But anyway, pamangkot na ni Tita Wilma. Kung nakatapos na kamo paniyaga, kag nag-relax na kamo sa inyo dira tagsa ka nahamtangan, ano naman ang mga plano nyo sa siniiya nga kahaponanon? Hindi na kamudaan na magwa, na? Hindi na kamudaan na magwa sa inyo tagsa iya kapuluyan. Tungod ba, kabudlay gihapon sa atong sinipalibot, di ba? Titawe, kabudlay sa gihapon, amo nang hambal bala naton sa ila, kita, tagsa kahapon, sa itong pagpangalagad sa itong programa This is My Life sa inyo, sa itong mga programa iya, tagsa kahapon Lunes, tugtog Sabado, ang paghalong ara gid sa tagsa sa aton. Di ba? Ginahambal gina ni Tito We. Nga kinahanglan maghalong gid kita. Kaya kung hindi kita maghalong, ano ba lang atong sinidangtan tungod sining tama sa karon kabudlay naton nga sitwasyon? Amo pa niya mag-ulan-ulan, do kanami, ginaiyasang, do kanami, man ang ibang dara, tasak-tasak, magwa. Kag sa madumduman ko, bala kaginang NDRRMC, di ba maging pagwa iya ang NDRRMC na orange rainfall, na? Orange rainfall sa Negros Occidental. So, tungod sinang orange rainfall niya na posible man ang mga pagbabaha, may posibilidad man ang landslide. Tungod nga, siyempre, sige-sige ang pagtupa sang ulan mo. Napamo ka na bala. Sige-sige ang pagtupa sang ulan. So, ang matabo is magahumok ang mga duta. Itong mga matagaas dira mga lugar, ano bala ang matabo. So, halong-halong lang, ha? Magluwas na kita tanan, nagahalong, nga hindi kita matapikan kag mahalitan sang COVID-19 o kung coronavirus, siyempre kita halong man. So, sa gihapon, ang mga updated naton ng mga balita, kasi may nagawa na ito nga mga ginlist na, di ba? Ang moratorium nga ibalik ang pag-transport sa mga LSI net. Pero, Negros Occidental lang ang nadala. Mga Iloilo, di mga something. Pero, ang syudad sa Bacolod, wala madala na. Amo niyang luyag natin iklaro sa itong mga palangga ng mga tagpalamati nga ari diri sa siyudad sang Bacolod. Di ba? Ay sa probinsya sang Negros Occidental, okay, pwede makabalik diri sa atong sa probinsya sang Negros Occidental. Galing gahulat pa kita update report na kung paano sila makabalik kay ang point of entry ari diri sa atong sa Dakbanuo sang Bacolod, di ba? Sa siyudad sang Bacolod kung eroplano man or paagiman sa port, di ba? So, hibaluon naton kagbantayan man ina sa mga pila naton ka mga public affairs program dili sa siyudad sa Bacolod. Amo nga hindi gid kita mag-untat sa pag-monitor sa mga nagakatabo sa karon sa aton iya palibot. Ha, kabalo gid kita sa mga nagaworry nga may mga pamilya na supposedly magapauli pero tungod sini kita ginahalungan man mo. Ha? Okay, Tita Wilma, kag magluwas na Tita Wilma ang aton sila man ka mga updates nga na kuha liwat i-refresh ko lang gamay no ang COVID-19 update naton syempre diri sa siyudad sang Bacolod nga nagdugang kahapon taas gyapon late last night nga naggagwa ang results from DOH Region 6 90 iya kabag-o nga mga kaso ang nagdugang sa siyudad sang Bacolod sa karon may 2,725 ka-confirmed cases diri sa siyudad sang Bacolod.
Siyempre, sa probinsya sa Negros Occidental, magluwas sa sila sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Kabanwahanan, Kagkasyudaran, may 80 nga nagdugang. Na 80 ang nagdugang, so may kabugusan na nga 1,957 o kung 1,957 ka-confirmed cases ang probinsya sa Negros Occidental. Kagbugos naman iya nga Pilipinas, pila na Tita Wilma, 269,407. Out of 269,407, ang mga nag-alalayo, bala naka-recover, nakalampuwa, no, sa halit ni COVID-19, 207,352. Pero ang nasubo dira, kay nga sa 269,407, ang kabuhi nga nadula tungod sa coronavirus is 4,663. Okay. Kag sa bugos naman nga kalibutan, nagasaka man nga nagasaka, sobra na kita 29 milyones, no, ka-confirmed cases. Meaning 29,724,918 ang confirmed cases sa bugos nga kalibutan. Ang liyabe, siyempre, ara sa tagsa-tagsa sa aton, kag magluwas sina, ang aton man mga front kag backliners nga nagatag sa aton proteksyon, kag nagabulig sa aton. That's why nga kinahanglan naton sundon man ang mga health protocols, kag ang mga restrictions nga dapat naton tumanon, kay ina makahatagid kaayuhan sa aton. Tanan, pati na mga opisyal sa atong gobyerno. Mga anak, relax, pang kitigaw-ulan man tayo mo. Senior citizen, mo sila mo, wagi kami na muno ni Tita Wilma, mo na sila nga daan, Ara, mga love na yan ni Tita We, ang atong sila mga elders, mo, ang atong mga senior citizen, hi and hello sa inyo. Kaya nami, ano sundaan niyo panyaga? Bapahambok na, hindi ka nami sa inyong panyaga, kasi higop ka mo init sa baw, maamo ka na yan sa ila. Again, din lang yung si Tita We. Doon muna ba lang aton sini? Sap-sap iya. Ang Tita We, sap-sap nga lawayan. Sinami, sabaw-sabawan mo siya gamay. Kaya gigo-pidupo, may dalunggay nga gamay. Kamatisan, sol. Amuna na, kasimple iyang aton pagpangabuhi, pinahanglan yun. Basta nutritious lang, di ba? Hindi gid naton ina iya pagdunaon. So, sa ilang mga transistor radio, Champion of the Night kita, 684 kilohertz. Sa inyo din mga palanggan ito ng mga tagpalamati, mayong hapon lang. Kag syempre sa mga nag-upload naman sa ito sa Facebook Live, arang ito sa Facebook page, kag sa mga nag-upload pagid sa ito sa YouTube, na mayong hapon lang sa inyo. Na pwede nyo lang dahil ma-search sa YouTube sa nagapamangkot kung paano, search nyo lang, Action Radio Bacolod. Na kag pagkatapos naman, sa mga updated natin ng mga balita sa bilog iya nga adlaw, sa adlaw-adlaw gid ni tanan kasabot diri sa Siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, ka mga dalagko nga balita sa palibot sa kalibutan. Ara aton website no? Pwede gid kamo dira ka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pero syempre diri sa Versus My Life, danay kita ni Tita We. Tugtugtak na alas 3 iya sa sini nga hapon. Lingawon ka mo ni Tito Will, masaya ito na tahong nalilentunon. Ang sulat nga itong pagabasahong sa sininga hapon, halin sa ito man messenger, halin sa bana, na ba nag-worry sa iya si man asawa, pagkatapos nga ito man nga tips na mapa-ambit sa ito mga palanggan ng mga tagpalamati. Maulan ang subong nga panahon kadamo sa mga motorista naton. Nga ang ilang means of transportation, ilabi na gid sa karon iya nga panahon, iningkuan ho, motor, single nga motor, sa ila kita ma-focus karon nga adlaw ilabi na sa tig-ululan ang tips nga ma-share naton sa ila. And of course, ginahulat man ninyo tag sa kahapon ang inyo tag sa zodiac sign hara naman sa aton tag sa iya ka horoscope. Ang aton anay matahong nga lalentunon sa sininga hapon halin si Angela Bofill.
from Angela Bocchio, tonight I give into the para ina sa itong sa mga palangga ng mga tag palamating ng gapod man sa itong sa sininga hapon. Sa itong man mga late tuners, hi and hello para sa inyo tonight. Relax lang ka mo dira ha. Ang inyo man araton dira chat room, pwede ka mo dira sa mga nag-upod sa itong sa FB Live. Yes, pwede gid ka mo maka-send sa inyo sini mga greetings sa itong chat room. Type nyo lang dira kada sa ni Tito Wilma inyo man mga reaction karon susulat nga itong mabasa. Yes, basta ako ang tamay ina. Okay? So, relax lang. Action Radio Philippine Standard Time, 1:56. Magabalik si Tita Wilma. Pagkatapos man sa pilineton ka mga importante, nga mga commercial. Hello? Yes, so. Sa ito na yung mga kauturan din na kapudsenton sa FB Live. Yes. Good afternoon lang dira sa inyo sa liwa, Tita Wilma, sa inyo lang. Tugnaw gito pa ng panahon. Kay Chin also, sir, good afternoon, Tita Web, monitoring always. God bless us. Keep safe always. Salamat man. Kay Emmy Esmeralda Dolido, good afternoon, Tita Wilma, watching from Hong Kong. Stay safe and healthy. God bless sa imo. Emmy Esmeralda Dolido. Via Jonathan, yes, Tita Wilma, kuno hiling sa imo. Na? Sherry, Sriniva Sanda. Okay. May gina-replyan siya nga message. Okay, Jana May, thank you, kids. Siling yabatindakan sa lockdown made me to start up trade a friend. Ada na bala i-ano ta na sila guro kay nga hindi gid sila nami makahatag sa aton maayo nga ano nga ang iban nga mga listeners abi ninyo nagakadala dira sang ila ng mga pagpatalang ng mga scam na bala gani halong gid ka mo dira ha kinahanglan gid wala sang malain sa mga nagapahanumdum ha wala sang malain sa nagapahanumdum sa inyo mayong hapon lang dira syempre Tita Wilma kay Manutedjo mayong hapon lang dira kay Ersad Babu kay Silva Fiap, good afternoon Action Wilma kay syempre kay Ravil Ahirwar hi mayong hapon lang dira kag salamat man kag Melchorita Ferrer, good afternoon Tita Wilma, ay salamat gid. Naman nag-upod sa ito sa sininga hapon si Emil Lopez. Good afternoon kay Buday Maru, kay Rian Montesa. Good afternoon kay Ray Jantan Villalon. Maria Luz Grijaldo Makunat. Salamat gid sa inyo. Mayong hapon lang dahalong Virginia. Sa Virginia, always ginaya. Salamat man sa imo. Kag mayong hapon man kay Revir Aherwar, kay Sriniva Sanda, Manu Tedju, Annalisa Ebardolaza, perte ng mga account name. Jimmy Caniedo, hi Tito We, kay Jocelyn Perazol, hello Tito Wilma, kay Nini Giwan, salamat gid sa inyo. Regina kay Edmar Kelitar, Nini Giwan, hi and hello, salamat man sa inyo, kay Nel Oreta Cecil, Mel Lily Oligo, hi, salamat kid. Alex Fuentes, yes, Crestil Ann Letio Largado, okay, enough lang na, nakabalikan lang na dugay-dugay ni Tita Wilma, okay, yes. Inyo mga greetings, dugangan ko lang na.
absentee, panamig, hindi siya kay taga gaulan-ulan tubong, di ba? Isa ini ka produkto sang Dr. Al. Update from pag-asa sa itong sinia. Panahon kay ti magalumon ang itong kalangitan, maulan-ulan, di ba? Ara si Leon, nan. Ang update sa pag-asa, nagdasig pagid ang paghulag ni Tropical Storm Leon nga sa karon ara sa kadagatan sa tungtod Pilipinas. Ining si Bagyo Leon, ganurong pa din tito, ano, hindi lang na. Ang bagyo nga Leon, katapusan siya nga nasiklatan. Layoon nga 330 kilometro na nakatundan sa Coron, Palawan. Ang kuni ang puwersa sa hangin nga nagalabot sa 65 kilometro por ora, ina malapit sa sentro, kag may pagmadlos man nga nagalabot sa 80 kilometro por ora. Nagahulag ang bagyo sa kadasugon nga 15 km por ora sa direksyon nga nakatundan aminha nakatundan. Kag suno pagit sa pag-asa, magapadayon ang paghulag kag ang direksyon sa bagyo. Kag buwas sa aga, ginapaabot magagwa na ini sa Philippine Area of Responsibility. Sa Biyernes ng hapon o kung sa Biyernes man sang gabi, maglandfall ini siya sa Central Vietnam. Pero wala sa may nabatak na tropical cyclone warning signal ang pag-asa sa diin man nga bahin sa ngayon pungsod Pilipinas. Kaga magluwas sa bagyo ang habagat man, siyempre amo ni nagadulot man sa kasarangan kung tumabas kung pagbubus ang ulan. Sa bahin sa Aurora, Palawan, kalakip na ang Kalamian, Coyo, kag Kalayaan, Group of Islands. Sa mga probinsya sa Mindoro, kag siyempre diri man sa itong sa Western Visayas. Okay, Tito Wilma. Kag siyempre diri sa atong kaya mo tuin mabasa, makula na lisang kagabi sa sang kagaon, di ba? Kag sa nahabal na naton may orange warning to gani ngin pagwa ang NDRRMC, orange rainfall, orange rainfall diri iya sa probinsya sang Negros Occidental. So extra careful, kag bantay-bantay man, monitor man ang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati. Not only the students sa Bacolod ni bubuos gid nga probinsya sang Negros Occidental. Kag ang pag-ulan siyempre dulot ina sang habagat kag tropical storm nga Leon. Okay? Kag ang temperatura tamo na inami lang daligid sa inyo kay temperatura naton nga mabagkagain from 24 degrees Celsius to 28 degrees Celsius. At so halong-halong lang gid kita labi na sa mga matag-as nga lugar bala, na halong lang gid kita. Kag Tito We may ara pag bala sa inam, no? So, pero hindi ta na napagtandugon, relax na lang dira anay, no?
Sa siningabahin, si Tita Wilma magabasta na sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang sulat nga pagbabasahan ni Tito Wilma sa sininga hapon, siyempre halin sa atong sa ni Messenger, no? Kag ang aton letter sender lalaki. Lalaking atong sa ni letter sender karon nga hapon, kag nagapatawag siya kay Alex. Ang mensahe ni Alex kay Tito Wilma nagasiling, Dear Tito Wilma, una sa tanan, nagapangayo gid ako sang katahuran, sa tanan nga katapo sang Action Radio. Ilabi na sa programa This Is My Life. Tito Wilma, diri ko lang ginpaagi sa akon FB account ang akon sulat. Natungod ini sa akon asawa. Hindi ko lang mapunggan ang akon balatsakon nga magpasalamat sa Diyos nga naistorya ko ang akon asawa nga luwas siya. Ang kabalakan nga nabatsyagan ko, Tito Wilma, ang kahadlok nga hindi man ako makatulog sa pampamensa sa sitwasyon sang asawa ko nga dito nagatrabaho sa Manila. Nagapangamo siya, Tito Wilma, tungod kami tigado lang. Kasungtan man siya kung tani sa iya amo nga magpauli diri sa amon. Ugaling siya ang nagapangindi. Tungod kon diri siya, paanong amon pagpangabuhi? Sa sini nga punto, Tito Wilma, nadula ang tanan ko nga kabala sa kagkahadlo. Sang magkita ay kanisang asawa ko sa video chat. Ginhatagan siya sang cellphone sang iya amo para mabulong man ang iya kahidlaw sa amon sang iya mga bata. Mabuot ang iya amo. Kag subong ginapasalamatan ko man sa Diyos nga daw pamilya ang pagkabig nila sa akon asawa. O galing tita, masako gid ang asawa ko sa iya trabaho dito. Gani limitado lang ang amon pag-istorya. Kung gabi, kung kisa Domingo, galing problema, hindi man ko ka-istorya kung wala man ko load. Kung kisa siya, ginapasa-load niya ako para nga may data ako, kag bisan dali lang maka-istorya kami upod ang amon kabataan. Pero tita sa limitado nga oras, gina-enjoy ko gid ang amon hingalit nga pag-istoryahan ay kag pagkipaay. Bisan sa video chat na lang, kag sa amon bata. Hindi ko lang maintindihan ang mga istorya niya kung kisa. Pero hindi ko man maintindihan ang signal. Pero para sa akon, Tita Wilma, pasalamat ako na safe gid ang asawa ko. Ang hindi lang madula gid sa akon balatsyagon, ang sitwasyon subong
sa COVID-19 nga kadamo-damo pang nagakalatman kag kadamo sang nagakapatay. Nabala ka ako bala kay basi kun matapikan man siya o kung malatman siya. Ginakahadlukan ko gid ina Tita Wilma. Amo lang ina, gusto ko lang i-share ang kalipay ko nga nabatsyagan. Na makaistorya na ako sa asawa ko paagi sa Facebook, sa Messenger kami Tita We, nag-istorya. Masakit man sa akon pero kinahanglan gid nga magtrabaho siya kag iya ina gusto. Kabalo ka, Tita Wilma, wala na ako sang obra. Tungod na utod ang akon wala nga kamot kag tuos nga tiil. Amo ina ang rason kung nga hindi ako makabulig sa iya. Naipit ang akon kamot kag nadatulan ang akon tiil kag maaksidente ako sa akon ginaobrahan. Kag kinahanglan gid na utdon ato sang tiun sang akon pagka-aksidente. Sa Taiwan ako nagtrabaho sa una, Tita Wilma. Pero ginapasalamatan man sang asawa ko, kag ako mismo, tungod buhi ako na nakabalik sa ina. Ina man ang rason kung nga siya ang nagdesisyon nga maglakas tungod ang among sinuptan na ubos. Kag ginpatindog niya sang balay, kag naputuman ang iya gamay nga negosyo. Kung lang tawon, Tita Wilma, mabaskog kag dako ako nga tawo. Galing hindi lang ako fit to work. Gani ang akon subong mabulig sa akon pamilya, ang pagbulo-baligya lang diri sa balay. Kag ang asawa ko, amo ang nagaputoy-putoy trabaho dito sa Manila. Tawagan lang ako kay Alex, Tita We, ha. Salamat din sa pagbasa. Alex. Pinsaron mo lang. Simple nga bagay, magamay nga bagay para sa iban. Kasi amo mo lang gali ng istorya, gin-message ito kay Tita We. Hindi. Ako ginapasalamatan ko gid ina. Alex, sa imo salamat din. Mayong hapon sa imo kay sa imo kabataan. Na? Ginapasalamatan naton ina tungod nga nagapakabakod ikaw kag nagapakaisog ikaw para sa imo pamilya, para sa imo asawa. Kag nagapasalamat kita nga tungod man sang imo pagsalig sa mahal nga Dios, di ba? Di kung wala ka pagsalig mayupon, magsigi ka bira-bira sa pagabudlay para sa imo sininga. Magpakaisog sa pagatubang sa tanan bala, di ba? Pero anyway, ginapasalamatan din nato naging share mo ang kabahin sa imo kabuhi diri sa versus my life. Amugin na to ang kabuhi, hindi ta gid ka mapaktan. Si enjoy pa ka mo sang tion nga sa diin ato ka nakatrabaho abroad, sa una magkapataywan ka ano man, di ba? Dako ang sweldo sa Taiwan before sa makatrabaho kay dito na galing kay kung maglahog bala ang kapalaran, hindi mo niya mapaktan. Kung maglahog ang kapalaran, ambot lamang, di ba? Ano ginang kabuhi naton? Puno sa mga pagsilaw. Nisa din ginatakos ang aton kabakod, ang aton prinsipyo sa kabuhi, kaya ang aton pagpuo sa mahal ni Diyos kag pagsalig. Amo ginaan kabuhi, nga kinahanglan sa mag-asawa, magbuligay, mag-insendihanay, para sa palaabuton sa tanan. Bugtos na pamilya, ila din ang mga kabataan. Kanami lang kang asawa mo, wala man nadulaan sa paglaom, nagpakabakod man kang iya na iya desisyon. Kag nagadayaw gid ako sa iya. Ginantos niya nga magpalayo sa inyo para sa inyo pagpangabuhi. Kag padayunon mo man ang pagpasalamat sa mahal nga Diyos. Kaya pasalamat ka tungod ang iya natrabahuan dito, mga mabuot nga tao, di ba?
kag hindi ka gidto magkalipat nga iupod gid ang imo asawa sa imo pagpangamuyo. Magpangamuyo ka mo upod sa imo kabataan. Tapos iupod mo si Mrs. dito, nga maging safe lang siya, kay kabalugi kitang balatsyagon mo, nga basi bala malatnan siya sa virus. Pero kabalo na si Mrs. ko na nung dapat hinuon. Ang ina nga mga sitwasyon, makahambal kita nga, hindi ka makatulog, kasama, siling kabala nga, kung wala ako mag-amo sini, wala ni naabdan sa asawa ko. Pero ang tanan, tandaan mo lang, ang tanan nga nagkatabo sa itong kabuhi, may mga katuyo. Ang Diyos ay nakahibalo, kung nga, nasabuin na sa inyo kabuhi. Ang Diyos ay nakahibalo, kung ano ang iya mga plano para sa inyo. Gani, ang importante subong is may komunikasyon na kamo. Di ba? May cellphone siya, may cellphone ka, hindi na importante nga magkita mo siya, kag makita ka niya kag ang kabataan ninyo. Ara, pwede na kamo maka-video chat. Pwede na kamo maka-video call. Di ba? Amo na pasalamatan mo gid kay amo na subong ka advances sa atong teknolohiya. So, pwede mo man ma-share ang atong sini pagbasa sa imong sulat. Kay Mrs. pwede na ma-open na, balon mo lang siya kung may time siya, syempre. I-search niya lang sa Action Radio. I-search niya lang sa Facebook ang Action Radio Bacolod, subong nga adlaw na ito nga programa sa Versus My Life, kag para mabatian man niya ang aton sini opinion para sa inyo sitwasyon. Kaya kinahanglan magpakabakod lang siya. Hindi siya magdula sang paglaom. Kung nga nahimo niya ang tanan, ina tungod sang iya paghigugma sa inyo. Tungod sang iya paghigugma sa inyo pamilya, sa inyo nga mag-amay, no? Sila kabilog kabataan nyo, wala magaling naman sundi, kaya hambal mo may mga kabataan ka mo, may mga bata ka mo. Kinahanglan gid, no? Buligay lang, wala imposible sa mahal nga Dios. Okay? Sa imo, Tuto Alex, ang ambahanon, Kalin Terry to J. Puno. Hindi siya mag-play. Nano siya? Ha? Okay. Bisyo. Hindi kita okay. Salamat. Sa kanya'y ilapit. Tumawag ka at ika'y bubuksan. Humingi ka at ika'y bibigyan. Laging dumalangin, grasya niya'y kamtin.
2:23 sa Action Radio Philippine Standard Time. Diyos ay pag-ibig. Diyos ay pag-ibig. God is love. At tandaan lang na ito na ara lang siya always sa aton. Ganito to Alex. Hindi ka magkalipag tawag sa iya sa tanan nga tiyon para sa bugos nga pamilya. Guidance, blessings, of course, tanan gid para sa aton kabuhi. Hindi kita papabayaan sa Diyos basta kita hakos sa iya kag nagasalig sa iya sa adlaw-adlaw nga tanan sang aton iya pagkabuhi dili sa kalibutan nga luha ano feeling sa aton mga old ay oo but anyway kay Miss Jane na Miss Jane Candido mayong hapon lang sa imo na kasubo man asang story ni Alex man cry man ko abaw ga-cry na lang langit ta relax ka lang da bala Miss Jane na kay Nanay Port Candido mayong hapon lang dada sa inyo. Salamat din, na? Okay, nga ito na ng Celebrity Kojic Soap. Ang atong sa Celebrity Kojic Soap na may pinaka-epektibo nga wine kining ingredients nga syempre naka-accepted worldwide. Ang Celebrity Kojic Soap, pampagwapa, pampahuben. Pampahuben na titawa, kaya nga, kung nag-aedad ka na, syempre kung nag-aedad ka, ang tendency sa imo skin massage, di ba? Malaamat-amat lain-lain. Kasi hugot na siya kung huben ka pa mo. So, gamit ikaw sa Celebrity Kojic Soap, kaya ginapahugot niya ang imo sa skin para nga mangin looking young ikaw. No? Looking younger, di ba, tita wet, mo na, dagi na tugnawan, napagi sa paggamit sa Celebrity Kojic Soap. Kaya syempre sa mga itong-itong sa imo sa skin, mga pinilian, ang sa imo balasiko tuhod, sa imo bukong-bukungan, sa imo singit-singitan, o sa imo man underarm, gamiti ina sang Celebrity Kojic Soap. Kaya nga, ang atong Celebrity Kojic Soap, makakatagid sa inyo, gusto mo nga ma-appear, nga tone sa imo sa skin. Pwede ina mabatal, sa tanan man nga mga butika dira sa inyo, sa kaliga, kag mga tindahan, dili man sa amon sa sidod sa bakolod, na? Diri sa mga butika sa Tubang kay kilid sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa Jax Marketing, hamtang sa idalong sa Action Radio, kay Miss Eva Sangco. Kagaramon sa tanan nga, Celebrity Kojic Soap. Pwede mabakal ang, kay Miss Eva Sangco talaga, pwede mabakal ang Celebrity Kojic Soap, kag ang Panyawan Liniment Oil, kag Panyawan Herbal Capsule, ara sa My Sincere Drug Store. Di ba, Tita Wilma, hindi complete adlaw ko kung hindi ko makabati, Tita Wilma. Okay, salamat, Did Abaw, nga mga anak mo. Dila sa tapas kapisman, amayong hapon ng da, kay Dailani, buwan. Salamat din sa inyo. Okay. Alas 2:27 Action Radio Philippine Standard Time, relax lang. Magabalik pa si Tita Wilma para naman sa itong sanikips at ma-share. Iyakaroon nga para sa itong mga motorista yan nga hindi nga mga drivers kundi mga nagamotor. Ini gamay lang nga reminders ni Tita We para sa inyo sa panahon sa tigululan. Pagkatapos sila man sa mga importante nga mga pamangsa. Ako na Manamyaw to manamyaw man ko da sa inyo sa Facebook Live. Yes, kay Jane Mordenio. Aba, Merry Christmas. Merry Christmas, Tita Wilma. Merry Christmas sa imo, Jane Mordenio. Salamat, gid. Kaya sa countdown taw, pila na lang, 100 days before Christmas Day. Salamat, gid, ka mayong hapon sa imo. Inday, okay. Ang atong computer galag. Galag man siya. Natugnawan man siya mo. Kay Inday Girlie may atong Zalizar. Good PM, Tita We. I miss you. God bless. Yes, salamat man sa imo. Inday Ginny Sugon. Hello, Tito Wilma. Mayong hapon. Kamusta dira sa Valladolid? Gabunok man ang ulan. Ang ato negosyo da tabon-tabunin yung mayo. Parang mahalung-halungan man dira ang inyong mga na-display nga mga baligya. Inday Gina, yes, kay Inday Gina Galon pagsubiron, oy, paghalalong gid ka mo, ha?
halunggid ka mo. Kag ara mayong good afternoon Tito We. Tita Will masugaton. Ari lang kami live streaming through FB. Gina Galon Pagsubiron and Lidjo Pagsubiron diri sa may Bago City. Ginagwit ko lang mga sisters ko dira sa Valladolid, Akay, Finella, Fabis, and their families. Thank you so much. Good luck always sa imo. Kag sa inyo man halunggid ka mo. O ba? Tita Will keep safe and God bless. Salamat kid. Kag I'm very happy o maghalong kamo sa akon mga palangga nga mga listeners, especially sa mga upod sa aton sa FB Live. Ining man nga nagaingganyo sa inyo online dira mismo sa aton chat room ay maghalong-halong gid kamo ha. Halong gid kamo nga hindi kamo mabiktima sineng scam nga ina. Kay amo na dang ila mga means of pagpatalang sa inyo ay ambot mga anak, hindi gina sila ya madula dira ya. Paamo ka na bala kung pwede pa lang pangabalbalon ta na sila para hindi nila kamo mahalitan himon gina ni Tita We. Pero sige lang. Ha? Sige lang. Inday journally leaper. Nagaupon man sa aton karon nga hapon. Thank you. Kag ano naman ang imo Inday Jane? Okay lang. Kag syempre gali Tita We, dira kay Miss Alma Gonzales Posasyon sa mga taga Sumuagda. Salamat gid. Kag ara siya. Jimmy Caniedo, kag kay Kenneth Valencia, kamusta naman yung hapon lang? Okay, relax, balikan lang na karon ni Tita Wilman aton dugang nga mga greetings, ha? Don't worry. Be happy. Kay subong iya nga panahon maulan-ulan now, gani kinahanglan man naton ang pag-relax. Sa balikan kamo dugay-dugay man ni Tita We. At Action Radio Philippine Philippine Standard Standard. Time, pero daligid lang Tito Wilma ito na Xanton Plus Gold, inaparagid sa itong ikayo sentaan nyo sa
itong sa nitip para karon nga hapon. Paambit na itong sa mga nagamotor. I-share na ito nini sa motorcycle community. Grupo sa mga nagamotor. Kaya kamukuro mismo na kabati sini. Nga hambalano na bala. Kasi nga, if you don't ride in the rain, you don't ride. Masiling ka daw pangyaguta sa mga riders naton nga hindi sila dapat mag motor kung igaulan na daw gina-discourage, nagapa-discourage sa ila, doon nagahatag kahadlok sa ilang, if you don't ride in the rain, you don't ride, na? Pero makasiling ka mga bisan medyo exaggerated, ha? Pero may gamay nga kamaturan, di ba? May gamay nga kamaturan. Kaya actually, din sa Anton, especially sa bugos ni nga Pilipinas, sa diin, halos bilong nga tuig. Duwa malang yung season, sabi mo, rainy season and sunny, di ba? Tig-ululan kag tig-ilinit. Sunny season and rainy season. Kaya halos siya katunga, ginayas tuig yan nga, ulan. Maulanon nga panahon. Hindi malikawan man sang aton mga riders nga maabtan sila sang malain nga panahon sa dalan or maabtan sila sang ulan sa dalanon, di ba? So, miara kita sang pwede naton himuon para nga mangin safe kamo samtang nagabiyahe kamo kung nagaulan-ulan. Ha? Kung ano tuwa yung mga dapat namon himuon, galing ka wala ko yung motor, hindi ko sakay sa motor. Okay. Nahadlok ako. Hindi ari lang Mga riders sa mga motor, siguraduhon nyo lang na naka-on permi ang inyo headlight. Ha? Headlight. Kaya kabalugi kita kung nagaulan-ulan, madulong ang kalibutan, hindi masanag ang dalan. Di ba? Bisan kahaponan, bisan adlaw na basta gabunok ang ulan, maanggalom, syempre sa kalangitan nagadulot sang kadulong. Although medyo masanag, pero gigit ito mag-zero visibility pag ginabala, mayo gina ang headlight mo nagasiga. Make sure nga naka-on ang headlight mo. Bisan kadamo, sa kadamo-damo, sa karon nga mga modelo sa mga motor, ara may automatic headlight on function pero may ara paghihapon nga mga nagakinanglan nga manual gid ang pag-switch sina. Tandaan ninyo sa aton manlayi, mandatory mo, di ba? Mandatory ang pag-on sang headlight mo sa tion nga ara ka sa dalan, adlaw man o kung gabi, para sa ginatawag na visibility sang iban nga mga motorista ilabi na kung nagaulan. Di ba? Yes. Kabalo ng mga riders na ito, yung kay Tita Weya, nag-remind lang sa inyo. Isa pa gid, kinahanglan, check nyo gid permi, nga ara sa kondisyon ang mga ruedas ang inyo sa mga motor. Ha? Ang tread pattern sang inyo mga rueda, ano gani? Yung disenyo para una, sang tubig sa ibabaw sang dalan, siyempre pag matapakan nila ang tubig nag-isik para makaagi sila, di ba? Kag ikaduha, mas malapad nga area sang goma ang ara iya makatapak sa simento kung asfalto. So, kung may matawag tabla, kung may kapit ang imo rueda, mas ikaw nga makalikaw sa danlog nga ginatawag. Kung pumiman ka muna, mga riders, so, Tita Weya, amo dapat gid, amo na nga sinalan ng tao, kung bulog ng ingruida sa motor, danlog na yan. No? That's why sinalan, i-check gid ang tread indicator sa kilid sang imo rueda. Okay. Ang imo braking distance, i-observe mo man. Dugangan mo ang imo braking distance. Kung ang distansya o kung agwat, halin sa salakyan sa imo atubang, masiling ka bala usual, na? Sinanglan mga duha ka salakyan ang kalayuon mo, na? Mas maayo nga dugang-dugangan mo pag sang isa. Duha pa gid, na? Para masiling ka bala nga safe ka gid nga ara kaya tungo sa kalsada,
para sa sinaya nga pagi may chance may kahigayunan ikaw nga mahinay ang pagkapit sa preno mo. Nan, ara gali Tita Wilma, di ba? Na? Pero sa obserbahan ta, may ara, di dyan naman na reckless na mga drivers, di ba? Pshung, kumagpuna, gulpi lang malusot sa kundi may gamay lang na space ang isa kasalakyan sa isa kasalakyan. Managiliot din na iyanan. Pero mga anak, maghalong gid ha? Kaglikawan nyo gid ang gulpi-gulpi nga pagpreno. Kung hindi, likawan nyo ang gulpi-gulpi nga pagpreno para nga hindi mag-wheel lock kag magdanlog ang imurueda. Na kag kinahanglan kung mag-arangkada ka, mag-arangkada na tawi, mag-arangkada ka paborot sa imong motor, o kung mag-overtake, ay hinay-hinay lang, ha? Pareho sa inang gulpi ka magpreno, arangkada na. Ang gulpi mo pag arangkada nga, posible mag-resulta sa pagdanlog sa imong pag-slide sa imong sininga rueda kung ara ka sa basa nga dalan, di ba mga riders, no? Kinanglan hinay-hinay lang, ha? Hinayon lang ang pag-arangkada. Kan, syempre sa tiong sang tigululan, kinahanglan ready gid ikaw always. Kinahanglan may kapote ikaw. Likawan, ang mga kapote nga nagkadala sa hangin na kay bom madulaan ka gina iya rider sang balance na mas maayo iya siyempre ay kinahanglan gid halong-halong ka mo kag kun basta nagaulan sa kilid lang kag mag hinay-hinay lang, di ba? Kaya nga kung mabangkog ang pagbubos ang ulan, ilabi na gid kong ginaupdan sang paghampas ng mabastog nga hangin, ay anak, kinanglan pahigad-higad ka gid anay, ha? Halong, kaghalong gid. Paligara anay ina, ha? Di bonus tip pag ginititawe. Hindi hindi ka gid magpasilong sa idalom sang footbridge o kung sa mga overpass na ina. Sabihin, may posibilidad nga ba? Basi madalas sa kada ba lang? O ano nga ara sa kilid man, ara man sa puno, sang mga taytay, sa mga kilid ng taytay, kay kabublay, ha? So sa atin mga riders, ang paghalong nakadepende man sa aton. Ilabi na gid sa karon sa panahon sang tig-ululan. Ina lang mapaambit ni Tita Wilma sa inyo, na kinahanglan alerto tanan, halong tanan, hinay-hinay gid tungod sa pagbubos ang ulan, kag paghalong sa aksidente tungod madanlog ang dalan. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila naton ka mga importante nga mga commercial. Hi and hello, anay dara. Nagkapod sa ito sa sininga hapon si Miss Grace Foss, no? Tita Wilma sa inyong nga tanan, kag happy 16th 16th birthday sa akong bata, Michelle Christine Foss. Best wishes, salamat, kid, best regards, and God bless. Okay. Novi Valencia Subaldo. Good afternoon, Tita Wilma. Pa-check attendance naman ta sa imo program. Ara gina si Mama ko Titing Valencia. Naga hilay-hilay. Samtang nagapamati sa imo. Liog lang siya gwi Tita Wekag sa Family Fernandez, Australia. Ga-monitor man sila. Keep safe and God bless. Okay, this Australia. Family Fernandez. Hi and hello. Thank you gid sa inyo. Kag syempre, kay Mama Titing Valencia, baho. Kay Day Jane Mordemio, yes, salamat gid sa imo. Kag ang halong sa nahambal na naton, ara gid sa itong tanan. Kay Miss Mel Morales Robles. Kay Miss Mel Robles Morales, mayong hapon lang dira sa inyo. Happy birthday sa apo. Wow. Sakay apo sa may cute gid nga apo balahaw nga bibaw na munika. Juliana Sofia Morales, happy birthday today. Malipayon nga kaadlawan para sa imo karon nga adlaw. Nakato ni sila sa iban nga pumsod. Ito na sila sa California, no? So sa imo Juliana, happy birthday. Malipayon nga kaadlaw mo. Magpakabuot ka nga bata.
masinulundon, kag kinahanglan mapinalanggaon ikaw kay mama, kay papa, kay grandma mo, ha? Kag sa ila tanan. Okay, happy birthday sa imo. Kag kay Miss Heaven, mayong hapon lang dira Miss We. Iya sa imo man. Kag kay Rosalie Villorente. Noon, ma'am, si Patrick Garde, idol ya gid kana always gipamati na siya. Thank you kid, no? Patrick Garde, kag kay Ma'am Rosalie Villorente. Salamat man. Kay Ma'am Elizabeth Malaki Gamala, yes ma'am, stay safe, take care always. God bless man sa imo ma'am. Hmm? Okay, Tito Wilma, gahingabot ang mga taga-hawhab dira ngayong hapon. Kay Ronya Jucadin, ang pinamayong hapon lang dira sa imo. Sa inyo dira, sino mga upod mo da? Okay. Kay nanay dira, nagaulan-ulan, hi and hello. Balik si Tito We naman kung may chance kita karon. Relax lang anay ato mga greetings. Dr. Binoy, kuhanin capsule nga 100% pure squalene, wala lamod chemical
sa aton mga birthday celebrator, ha? Sa mga nagasaulog sa ila kadlawan karon nga adlaw, happy birthday. Okay. Sa liwat kay Juliana Sofia Morales. Juliana Sofia Morales, malipayon nga kadlawan sa inyo cutie pie, unda munyika ni siya nga daan, na halin sa kay grandma mo, na kag kabay pa nga mangin mabuot ikaw nga ba ka masinulundon kag mapinalanggaon tulad na lamiti do. Kay go nami kon hiligay no nang iya mabatian. Mawawa naman sa karon. Ay Juliana Sofia Morales, happy birthday sa imo kon malipayon nga kadlawan sa imo karon nga adlaw. Halin kay grandma kay Nel Robles Morales. Okay. Yes, padayon Tita Wilma. Virgo. Yung kabalo ko na kay una nga zodiac sign para karon nga adlaw. Virgo, Agosto 23 tugtog Setyembre 23. Mga Virgo niyo na inyong horoscope, abi ninyo may makilala ka mga tao karon nga adlaw nga makabulig sa inyo sa pagsulbar sa ginaangkon mo or ninyo nga problema. May magabot ka oportunidad. Ina makabuligid sa imo sitwasyon, finansa. Ha? Kung ari pagido kung magpaubos ikaw, kag magpaumod, madamo pa sa mga blessings nga mag-aabot sa imo. Mga maswati mo nga mga numero, 50, 12, 25, 25, kag 47. Hot pink is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra na tao, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23, wow, malipayon ikaw karon nga adlaw Libra, tungod nga, timing gid ang pag-abot sang solusyon sa imo problema. Solution on time mo, kag dira mo gid mabatyagan nga, wow, answered prayer gid. Mama, swerte, ano naman? Swerte mo gid numero Libra, 35, 52, 15, 22, kag 34. Crimson red is your lucky color. Sa mga Scorpio nitong Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22. Scorpio, ang imo first income sa imo negosyo, kung may negosyo gid man ikaw, i-share mo ina. Kagabi mo, buo ang blessing sa imo halin sa source. Tuon na siya. Scorpio, try mo. Kag padayunon mo man ang imo pagkamalipayon karon nga adlaw. Masuwante mo nga mga numero 23, 52, 25, 42, kag just the 8. Emerald green is your lucky color. Mga Sagittarius naman, yes, Sagittarius mga natao, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Modo malingaw ikaw sa pagpakig-chat karon nga adlaw, sinong ginag-chat mo, pero Sagittarius, hindi ka gin magpadala sa mga olo istorya, ha? Sinahay nagibaluon mo ginang kamaturan, adjust ka man mag-desisyon, mga basuwati mo nga mga numero, 45, 26, 19, 56, kag 35. Your lucky color is tangerine. Sa mga Capricorn, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tugtog, Enero 19. Ay, Capricorn, may problema ka? Ay, untati nga ginatukusan mo, ginatutukan mo ginang problema mo. Relax, anay gamay, para nga maghalog-halog ang imo dughan, kag magbagaan ang imo ulo. Ha? Kaya nga may solusyon. Ang tagsakahangkat sa kabuhi. Ang tagsaka-problema nga nag-aabot sa itong kabuhi. May ara din ang solusyon. So, hingalitan ay be happy and enjoy life. Masuwati mo nga mga numero, 26, 54, 33, 28, kag 45. Lilac violet is your lucky color. Yes, sa mga Aquarius na tao, Enero 20, to Febrero 18, ay, Aquarius, siling sa imo horoscope. Untati ang imo mobile games, ha? Untatan mo imo mobile games, kaya nga, ay gubon niya kanyang focus mo. Tutukiya ang imo plano nga pagnegosyo. Kay magkahatag ina sang kayuhan sa imo. Aquarius, pag masuwante mo nga numero 30, 52, 14, 45, kag 22. That green yellow is your lucky color. Relax lang. Una pa lang inagabahin sa itong pagbasa sa inyo text sa zodiac sign para sa ito ng horoscope.
Si Tita Wilma magabalik po. Pagkatapos man, sang sila ka mga importante nga mga pasibali. Apo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa militon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Standard Time, impunto las 3. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Thank you. Ang ito na night 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Bangin, Padayunin natin natin pagi sa orasyon para tapatok sa COVID-19. Update niyo. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa inyo mga palanggan natin ng mga tagpalamati sa pag-upo ninyo kay Tito Vilma sa magkadali sa pagpangamuyo para sa tanan, para gid sa aton tanan. Front, backline, Lord's tanan, nga mga LGUs, tanan. Ang orasyon para tabatok sa COVID-19. Salamat sa inyo pag-upo sa akong tagsaya kahapon.
Pero, kapuson ko anay ang manabiling ng logic sign para sa horoscope kay message ni sila sa kids sa dulong kanitawe. Okay, Pisces, anay dito, Wilma. Ang mga Pisces na tao, Pebrero, Diyas, Inuwebe, Tumaras, so 20. may wala kayo napabot sa karon nga adlaw, pero kung tunan mo ang pagbaton kag makamu ayas kung tunan mo ang pagbaton sina pwede may ina unexpected news makamove ka man kilayo 29 13 35 42 52 sa mga masuwati mo nga numero. Strawberry red is your lucky color. Ang mga Aries naman, Marso 21 to Abril just 9 ay sunda. Ang nabadyagan mo o kung sunda pa nagumulog mo. Amo inang masilin na action na sabihin maghimo mo nga mapakalipan ka ng kawin mo. Kag maka ang kunikaw sa mga maayo nga mga energy. Kusog ka ba? Mas wati mo nga mga numero 20, 53, 32, 41, kag 15. Ice blue is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20, Dubai 20. May maayo nga pala tindaan, ay imo plano, ganit pa na yung na. Himuon mo ina na may hibalik ikaw, ganito na yun. Hindi ka magsiling at pachamba-chamba lang. Mas wati mo nga numero Taurus, 2, 24, 5, 33, 44. Mocha brown is your lucky color. Sa mga Gemini, Mayo 21, ikaw Gemini, may chain of reaction. May chain reaction ang ibubulig nga nakatagwa. Kag hindi malayo nga magayuhan ng negosyo kon consistent ikaw. Be patient. Mas wati mo nga mga numero 14, 22, 43, 55, kag 38. Each orange is your lucky color. Yes, Cancer, 22, ang pagpangamuyo, makahatag sa isang katawhay. Amo ina ang liyabi man para sa imo ginapagawa. Maswerte mo nga mga numero 32, 58, 12, 25, kag 45. Sa fire blue, your lucky color. Kaganda po sa natin yung zodiac sign Leo. Ang mga Leo nito, Hulyo 23 to 22. Abitili ang mga bagay nga makapamagaan sa imo balagsyagon sa maghatag sang kalain sang buot. Ha? May project ikaw nga mag-aabot. Preparahan mo ina. Maswati mo nga mga numero 20, 32, 28, 50, kag 45. Mango orange is your lucky color. Okay, nabatian natin na itong tag sa zodiac sign para man second tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw Miyerkules, Sitiyam Redaso sa Isu, Igdos Mil, 20. Wala na si Tita Winnie magpang panahon. Gani, kita man na magpaalam, pero antes man na itong sini Bible verse for the day. Alin sa John, chapter 15, verse 18, and it says, if the world hates you, keep in mind that it hated you first. Salamat, Gid, sa mga wala natin matamya pasensya na, pero salamat din sa inyo. Buwas naman, standby sa matahong nga drama, mensahe sa pagsiguma. Una sa balita, una sa aksyon, Tabacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa